Pamilya sang OFW nga taga Maasin, Iloilo nga ginaaligargin abduct sang grupo nga Hamas sa pungsod Israel, nagapanawagan sang bulig. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Indi mahimo si May sa sitwasyon sang iya magulang nga nagaobra sa Israel bangod tubtub subong indi gihapon nila ini makontak. Istorya sini ginpahibalo sila sang iya manghod nga si Mary June nga yara man sa Israel nga ginhostage sang grupo nga Hamas ang ilautod nga si Grace Prodigo Cabrera, 44 anyos kag tumandok sang barangay Burak, Maasin, Iloilo. Masobra na 4 ka tuig nga caregiver sa Israel si Grace. Oktubre 7 sang ginsulod sang Hamas ang balay nga ginaobrahan ni Grace sa Kibbutz Berry. Ginpahayag nga kuha sang grupo si Grace apang nakaluwas naman ang iya employer. Ginsulod man ang balay nga ginaobrahan ni Mary June sa kibbutz apang nakaluwas ini. Yara na ini sa isa kahilway nga lugar. Mabagat sa daga. Ang ginaano ko lang mother ko. Ang mother ko. Siyempre, ibat na nanay tanan mo. Ginakaya lang ni nanay, ginalagaya na naman, prayer lang, tapos hindi marapagtawa ni Lord ka natin kung hindi natin kaya. Panawagan sang pamilya sa gobyerno nga buligan ang mga OFW nga naipit sa tensyon sa Israel. Gusto ko lang mag-apila lang dada ko nga, hindi lang balak kita maghilat nga, maghilat kung kang result. Gusto ko dada nga, siyempre ang presidente natin mag-apila man sa mga Hamas nga, hindi lang dapat pagtandagan ang mga Pinoy kahit siyempre wa matanda ti labot karan naipit la tanda karan sa ano sa conflict ang Israel kag ang Palestinian. Ginpahayag naman sang Maasin LGU nga nakigangot na sila sa embahada sang Israel agud makumpirma ang status ni Grace. Nag-coordinate kita sa una sa makilala naton kung to validate nga ginkuha naton ngalan niya sa embahada dito, may mga friends magkita. Kag it was confirmed that ang angalan niya dito git sa listing nga nadala sang nga hostages sa mga Hamas. Oo. So amo na ang subong ay instructed may piso kag disability dito coordinate with the regional office diri sang OWA kag DFA. Sa piyak sinigin pahayag sang OWA Region 6 nga hindi pa sila makahatag sang opisyal nga statement angot sa ginapahayag missing nga OFW bungod pa dayon pang pagkuha nila sang dugang nga impormasyon. May 62 na ka mga OFW nga nalista ang Maasin LGU nga nagatrabaho sa Israel. Padayon ang pagpakigangot sang LGU sa ila kag sa ila pamilya agud masiguro ang ila kahimtangan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.